Sa Good Vibes, sa Sipalay City, amat-amat na nga ginadula ang paggamit sa single-use plastic. Sa merkado, wala na nagagamit sang plastic kag ang mga bumalakal naka-adjust naman. May report si Romeo Subaldo. Si Neneng nagabitbit sa styrobox kung mangumpara sa merkado sa Sipalay City. Diri nga ginabutang ang ginabakal nga karne. Kag bangod wala man sila sang ref sa ilang balay, diri man ginabutang ang karne kag ginabutangan lang sang ice. Pati ang sudan niya nga ginalibod, diri man ginasulod. Puyo kag styro. Oo, sa kubag. Kumiyara. Sa kubag. Aring liwat-liwat pa gamit. Ang styro magliwat-liwat pa magamit no. Oo, gamit gina sa sabalay tarakan. Kaya wala makamuref. Wala. So pag da mo ginabutang mo ginabakal, ginabutangan naman sa butangan ng ice. Doble yung purpose. Katay ginabaligya man mo sabihon. Luto ka? Dili na lang sa isan. Isa lamang si Neneng sa mga pumuluyo sa Sipalay nga nakaamat-amat na adapt sa ginapatuman sa syudad nga hindi paggamit sa single-use plastic. Kutob sa mga nagapangumpra, eco bag na ang ginabitbit. Ang manugbaligya nga si Lorna Atis, imbis nga sa plastic, sa mga recycled plastic bottles ginabutang ang mantika. Ang mga ginabakal nga utan sa puyo ginasulod. Nahangpa niya ang tuyo sang LGU kung nga wala sila ginapahanugutan nga magamit sa plastic. Ang mga mapahagan-hagan ang basura, ilabi na ang plastic. Ang Sipalay, ang isa sa mga pinakabaluba nga nahalitan sa bagyo nga udat sa 2021 kung sa diin dinusena ang napatay bangod sa baha. Subong, saksi si Lorna kung paano nagjutay ang plastic nga basura sa ilang nga merkado. Ang basura mo. Sa pagbaha dire. Ang mga basura yung damo ko basura. Mas okay na sir. Okay na. Kay Nabuday sa sugod-sugod iyawan maka mo adjust na budayan maka mo sa sugod. na po dahil kami sa kaya nga mo bala nga mga kiniyat sini. Siyempre ginugasan namon sa tubig. Nga mo na sudlan papel. Tiganik ramo ko sulo. Pero hindi balikawan nga may mga nagareklamo kung basa ang kinihad nga mga utan, nagakagisi ang puyo. Basa ang utan. Pero ko ba ginabayad ka customer ya? Kabayan ang customer. Pero may harap ang customer yan. Pagbakan, may harap ang customer balay. Pero may mga residente nga naka-adjust na. Bisan sa sulod sang balay, hindi na plastic nga sando bags ang ginagamit, parehos na lang sa mag-utod nga Nelly Montero kag Teresa Bravo. Wala ni gam ginagamit, sir. Tungod nga bawal sa buong plastic, sir. Pati sinyo na muna na imo. Yes, sir. Yes, sir. Sa balay niyo wala kang magamit plastic? Wala, sir. Wala na gate ka. Lugay na. Mga 7 months na di subong sa Sipalay. Wala gagamit. Pati bisan sa balay mo man ginagamit mo Oo. dire. Sa nagligay nga tuig, sa ginsuguran ang No Plastic Ordinance sa Sipalay City. Maiban nga mga LGU nga nagapatuman sini sa Negros Occidental, kag dangin man dinalagon sa pagdula sa plastic parehos sa San Carlos City nga delikada na naguntat sa paggamit sa plastic sa mga merkado.